kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Isa na naman kasunog nagluntad sa Barangay 12 sunod sa Bacolod kay inasang aga. Siyam tanan ka mga pamalay kag mga commercial establishments nagkalahalitan. Pati plaza sa Bacolod nagpuog ang aso. Yaring report. Mga alas 9:30 kay inasang aga, nagkinaran-karan ang mga residente sa Barangay 12 sa Bacolod. Sa Dalan San Juan, layo pa, makita na ang nagapuog nga aso. Ang mga residente ngayara sa gutter, bit-bit ang ilan na salbar nga mga gamit. Napuno sa mga fire trucks ang corners ng Dalan San Juan kag Rizal. Sa kilid sa Police Station 1, ginokupar naman sa mga residente ang higad sang dalan. Ining ila temporaryo nga gibutangan sa mga pagkabutang samtang nagatulok sa mga nagkalasunog nila nga mga balay. Ang 68 anyos nga si Jimmy Abuseo nakaagi stroke, ginabudlayan sa pagiho. Nakibot na lang siya kuno nga hinali nagpuog ang aso sa ilang nga balay. Naghingagaw sa gwa, haluson lang sang ilang mga gamit ang ilan na pagwa. Musta matsyag mo yan? Kagay mo na stroke na mo. Balay mo na. Ano lang daw? Balay mo na. Gaano kasi natabong sunog? Kaso ka, kasabulin mo balay, gabi ang aso. Nakibot ka lang nga nag-aso na? May manapagwa pa ka mga gamit? Wala ikaw may nadala? Ang iya misis, dako ang pagpasalamat nga nag-abot sa kagab-igid lamang ang ilang nga umagad kay kung sila lang nga duha sang iya mister, basi na ayawan sila sa pagwa. Ang ahaw-ahaw niya nga bayo o ginasuksok, amo lang ang nasalbar niya. Hindi umagad kung gabi lang nag-abot alin sa Kalatraba. Pwede nga gawa ka mga gamit pagwa? Ako wala ko, may isa kabilog payo. Pati wala ito dala. Gaano ka sa natabong sunog? Ara lang ko sa balay kung may tiyanggi ko magyutay. Ginwa ko lang ang mga papilis na mo. Nang nagwa, kay gipagwa na ko sa ako umaga. Dako ang pagpasalamat nila nga nasalbar nila ang ila kaugalingon, kagang ila balay, wala madala sa mga gintupok sang kalayo. Ang ini naman nga babayi, ginihagaw dala pagwa sa ila nga balay, ang ila hinuptanan nga ido. Nahigot pa na siya sa dalom? Walang nahigot yan. May lang nakita mo pa siya? Ha? Sa sulod sa balay? Gining-ingin nagkuhan nyo sa mga bit-bit ka doon ha? Mayo gid. Samtang nagakinaran-karan ang tanan, isa ka soltero ang hinali na lang nagkirig-kirig sa dalan. Ano na oh? Hoy! Medic ka na! Batalya! Ginihagaw sa karga sa ambulansya, suno sa mga kaingod balay, epileptic ang bata. Istorya sa mga residente, may mga kabataan nga naghampang sang kalayo, kag nalabot sang kalayo ang kurtina sang balay. Kabataan sang kalayo? Oo. Sa dinang pes, dalom? Dalom. Tiga pampang? Tapos? Tapos yung bayaan nila, naigaw na kurtina. Sa sunod balay? Nagdabadaba na doon? Ang ining impormasyon ang ginausisa man sa Bureau of Fire Protection. Samtang ginapalong sa mga bumbero ang kalayo, tuma naman ang pagpuog sang aso sa plaza sa Bacolod. Gani ginsiradaan ang mga dalanon sa palibot sa plaza, bangod halos wala na makita ang mga motorista. Muning sitwasyon, samtang kakasunog ito, ang sitwasyon din sa plaza sa Bacolod, almost zero visibility. Literal makatulog, sungit mo ng kapya sa amin, makatulog. Wala ka na makita masyado sa plaza kag sa dalan. Sa inisyal nga report gikan sa BFP, 7 tanan ka mga commercial establishments ug mga pamalay ang naabo, may 2 naman ka mga na-damage. Kagyara sa 100,000 pesos ang halit sang kalayo sa mga propiedad. Ginahibaluman sa barangay kung pila tanan ka mga pamilya ang apektado, kaya ang iban nga mga balay may mga borders. Si Mayor Evelio Linardia ang nagpadulong sa lugar kag ginmando sa DRRMO kag sa DSSD nga ihatag ang tanan nga mga kinahanglanon sa mga apektado nga mga pamilya. Samtang masako ang tanan sa pagpakadto pakari, ang ini nga empleyado sa bangko, nagwa, kag nagtag sa tubig sa mga bumbero kag mga rescuers.